Abyan may nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga broadcast abyan ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking and listening audience dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, sa Ilog, kag dira sa Cabancalan City. Nagapasalamat kita sa aton mga kabiyanan nga mga pastor nga naga-replay sining aton broadcast kag nagakalipay kita sa Ginoo sa mga bunga o resulta sa sining Diyos non kag Kristohanon nga buluhaton. Sa aton nga pagtuon karon sa pulong sang aton Ginoo diri sa Efeso kapitulo 5 sugod sa bersikulo 21 aton mabasa ining bilidhon kag balaan nga mga pulong. Magpasakop kamo ang isa sa isa sa pagtahod kay Kristo. Mga asawa, magpasakop kamo sa inyo mga bana, subong nga sa Ginoo. Kayang bana amo ang ulo sang asawa, subong nga si Kristo man amo ang ulo sang iglesia. Nga iya lawas, kag siya gid ang manluluwas sini. Kabay ang Ginoo abyan magadugang sang espirituhanon nga pagpakamayo sa sini nga mga pulong nga aton mag-upa nga ginbasa. Aton hambalan karon, aton tun-an, subong nga ang bana may katungdanan o responsibility sa iya kaugalingon nga asawa nga amo ang paghigugma sa asawa. Isa ka maalamon, isa ka intentional, kag mainiton nga sahi sang paghigugma sa iyang asawa. Amuman aton nga hambalan ang katungdanan sining asawa sa iya nga bana. Kag amo ina ang pagpasakop. Ining pagpasakop sang asawa sa iya kaugalingon nga bana, wala nagakaulugan nga siya inferior kon hambalan ang relasyon dira sa Dios kag sa isa kag isa. Ini nagatudlo lang sang iya nga katungdanan, sang iya nga ranggo sa pag tudlo sa Ginoo sa sining ginatawag naton pagpaagisod, pagpasunod. Halin dito sa Dios nga may nagpasakop si Ginoong Hesus. Halin dito sa kay Ginoong Hesus nagapasakop ang lalaki o ang bana. Halin dira sa lalaki o sa bana nagapasakop nga mahigugmaon nga sa kinabubuton ang iya asawa. Hindi ini pag kaugtan o kon i-react, i-response ang asawa nga may kasubo tungod kay siya nagapasakop sa iya bana. Duha ka kabangdanan abyan kun nga ang mga babae magapasakop sa ila kaugalingon nga bana. Kun aton o sisaon nga magpasakop ang babae sa iya bana. Kay dito sa creation abyan una gid man nga gintuga sang Dios ang lalaki. Kung sa aton hinambalan, una sa duyan ang lalaki kaysa babae. Ginkuha lang ang babae dira sa gusok sang lalaki. Malapit sa iya nga tagipusoon agud nga paghigugmaon sang lalaki o kung sang bana ang iya kaugalingon nga asawa. So by virtue of creation, the husband is the head. The husband is first in rank. Ikadua, by virtue of transgression. Sa naunang Timoteo Kapitulo 2,
versikulo 13, kay si Adam ginhimo sing una by virtue of creation, ugaling si Eva by virtue of transgression, verse 14, kag si Adam wala malimbungi, kundi ang babae nalimbungan kag nagmalinapason. Walay sapayan ang babae maluwas paagi sa pagpanganak kung magpadayon siya sa pagtuo kag pagigugma kag pagkabalaan nga may kaugtang. Ari diri abyan ang ikaduha nga rason. Kung imo si Saon sang ginhatag sang bitin o kon sang manog ang bunga sang kay sa pagkilala sang maayo kag indi maayo, sa matarong kag indi matarong. Ginbaton kag ginkahon to sang babae tungod kay siya nalimbungan, tungod kay siya naintuan sang manog. Kung sa aton pa, abyan, sang naintuan ang babay, wala pa nagsulod ang sala. Kay ang babay isip sanga sa isa ka kahoy. Ang lalaki amo ang gamot, ang puno sang amo nga kahoy. Sa history, abyan, aton makita kag sa psychological, physiological makeup sang babay, ara gid man ang kaluyahon kag ara ang ginatawag tendency, dako nga tendency na siya mailimbungan, nga siya maintuan. Busa indi angay nga ibutang ang leadership dira sa panimalay abyan sa babay. Siling sang iban, si Pablo isa lang ka woman hater. Amo na nga hindi niya ipawali ang pulong sa Diyos sa mga babae. Hindi ni siya subong nga isa ka kultura, kundi isa ini ka history. Ang creation, una gid ang lalaki. Ang transgression, nalimbungan ang babae. Therefore, the leadership was, is, and will be given to the man or to the husband. Amo ina nga kinahanglan ang babay mahigugmaon nga magasunod sa pagdumala sang iya bana. Ang babay magpasalamat sa tanan nga ginbuhat ni Kristo sa iya nga bana, kag ini para sa iya. Kung sa atong paabyan, ikaw nga asawa, magpasalamat ka nga ginluwas ang Ginoo ang imo bana sang una. Sa wala pa kamo magkilalanay, nga siya nagbuko nga mag-alagad man sa Dios, nga siya nagbantay siya kog lingon nga mangin putli kag matarong sa iya nga pagpangabuhi, agod nga imo siya maangkon subong bana. Kinahanglan ang asawa magkilala kag magbaton nga mahigugmaon sa pagpangulo sang iya bana. Kinahanglan nga ang asawa hindi magukom sa mga nahibaluan niya. Hindi mag-uyon ang bana. Sa aton pa, hindi niya supakon ang iya bana nga hindi sunod sang iya mga suggestion o kon sang iya mga suwestyon kag mga ginabuko, ginaplano. Kinahanglan nga ang last say abyan dito sa bana, hindi sa asawa. Kag sa katapusan, kinahanglan nga ang asawa magtugot nga matuman ang desisyon sang bana dira sa ila panimalay, sa pagdumala sang ila pamilya, sa pagdisiplina sang ila anak o mga anak. Kinahanglan ang word i-raise up, i-lift up, i-encourage ang posisyon sang bana kag itudlo ini sa anak
o sa ila mga kabataan nga magrespeto sila sa ila amay nga pinaagi sa pagtahod sang ila iloy kag ikaw inaabyan nga babay. Ang mga bata magasunod sa sinang batasan nga may respeto, may pagtahod, may pagsunod, may pagpasakop sa mga tao nga ara sa authority. Kag inaabyan nga batasan, ila na ginatun-an sa inyo panimalay. Kabay pa kung tani nga ini nga minsay, maghatag sa imo sang katinaw o kung kasanag kapawa sa imo pag amuma, pagpangabuhi, kaupod sa imo nga bana, o kung kaupod man sa imo asawa, dara sa inyo panimalay. Ang mga kabataan maghugop, maghiusa, magkalipay, nga nagahigugma, nagapasakop, nagasunod sa ila mga ginikanan dira sa inyo panimalay. Diyos nga balahan, salamat sang imo disenyo sa pamilya. Salamat sang madamo nga mga bersikulo nga nagatudlo na nungod sang pagigugma kag sang pagsunod o kun sa paidalom pagpasakop dira sa pamilya. Giyay kami sa amon mga plano, ka mga desisyon nga buhaton karon sa sini nga adlaw. In Jesus' name, kamay pa. Abyan madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsunod sining aton kada adlaw nga programa. Akon nga greet kag pagpangamusta sa aton mga kaabyanan nga tan-aw kag nagapamati sini karon segment sang aton nga pagtuon sang pulong sa aton Ginoo. Sa kayo si Junesa, Pastor Ronnie Calvis Catanos, Nervy Ging, Alico Garganyan, Pastor Ransam Bangrain, Norman Samiliano, Roslyn Kabuga, Winaluz Tubog Viola, Neil Gonzaga, and Sam Piscadilla. Mayang aga dira sa inyong tanan, ang Dios nagauna, nagaupod kag nagasunod sa aton. May God bless us all. Thank you.